Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, mga punong barangay nga damlag pagi na suspend bangod sa mga reklamo nga ila ginatubang angot sa tagtaga na isang Social Amelioration Program Fund ang karon na reinstate na kag balik na sa ilang mga barangay hall. Yaring report ni Barbara Mijares. Sa barangay hall kag gym sang Tangub sa Bacolod, may mga tarpaulin nga nagaabi-abi kay punong barangay Noli Villarosa. Sa pagbisita sang Digicast Negro sa barangay hall sang Tangub kaina sang aga, balik na sa iyang katungdanan ang punong barangay matapos ang 6 ka bulan nga suspension. Suno kay Villarosa, karon nga nagbalik na siya, magapadayon ang mga proyekto kag tuman man ang iya nga pasalamat sa temporaryo nga nagbulos sa iya. Dako ang natun-an ko nga katama no nga paryosin na ang barangay no nga ilinaway nga ako na mo gina ang advokasya ko nga hindi mag-inaway kay ari kami dire para maghatag sang serbisyo. So nga ako wala ko ga-expectar no nga siguro lesson learn no nga amo na bisan ano mo nga bulig sa tao may ara gid nga makontra gyapon sa imo. Suno kay punong barangay Kim Piramo naman sa barangay 19 sa iya nga pagbalik kay ina, wala gilayo na tigayon ng turnover pero sang ulihi nangin matawhay naman ang transition. Pending sa gihapon ng reklamo nga gin-file sa iya sa City Prosecutor's Office. Ginalauman niya sa hindi madugay ang pag-dismiss ng reklamo batok sa iya. Dinahatag lang nila ang yabi na ni OIC para makasulod lang kami sa barangay hall. Kaya daw medyo may ginasite sila sa ako na daw hindi pa ko tunutan pwede makabalik. Pero I hope na nakaluyan man sa Diyos na naging matawhay ang transition. So anong first mong agenda Kap for Ang first mga pagbalik na yung agenda kinahanglan hindi tada importante kinada sa tanan hindi mahamper ang operasyon sa barangay. Prioridad man ni punong barangay Evelyn Taasan karon nga nakabalik na siya sa barangay 11. May mga proyekto siya nga naapektuhan sa 6 ka bulan nga wala siya kag tungod man sang pandemic. Ginahulat pa man niya ang resolution nga ipapanaog sa prosecutor's office. Ako nga barangay para maanoan ko mata-continue so ako nga mga projects nga ginbang nga na-pending bala mamaw. 6 months na wala ko dito nag-pandemic. Wala na ako napadayon. Sunod kay Maria Joy Maridith Madayag, ang DILG officer sa Bacolod City, pending sa gihapon sa ombudsman ang reklamo batok sa 3 ka punong barangay. Ginapaabot sunod sa iya ang resolusyon sang ombudsman. Ang reklamo may kangtanan sa ginaalagar anomalya kag irregularity sa pagpatuman sang SAP o kung Social Amelioration Program. Ang pagsuspend sa ila sa sulod sang 6 ka bulan ginpatuman agud nga hindi ma-prejudice ang kaso nga ginpasaka batok sa ila.